Mga kapuso, lalaki patay sang gintiro sang abyan nga naghagad sa iya nga mag-inom-inom sa Potota ni Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Dugoon si alias Jasper sang naabdan sang nagresponder nga kapulisan sa barangay Tumkon, Ilaya, Pototan, Iloilo. Ang biktima ang ginaalegar gintiro sang iaabyan nga si alias Novimar. Base sa investigasyon sang kapulisan, ginhagad sang suspect ang biktima nga mag-inom-inom sa ilabalay. Apang sang ulihi, bangod sang kahulugbon, nag-initay ang mga ini. Nagabot daw sa punto nga hubog na sila tapos medyo nagbais-bais na sila duwa. So pamangkot nato ng suspect kung ano gid ang imbaisan nila. Okay man sa kasabat, ang balya lang kay ang aton ko nga victim dog amat-amat na kuno tikalon. Gindala pa sa ospital ang biktima apang ginbawian ini sang kabuhi, makaligad ang 3 ka oras. Pila sa dughan kag liog ang naangkon sang biktima. Ngay arrested man naton suspect kag recovered man nato ng iyang firearms nga caliber 45. Nagpaiway na nga mag-atubang sa kamera ang suspect. Kaso nga murder ang ginpasaka sa iya. Dugang pa nga kaso sa paglapas sa illegal possession of firearm ang natala na nga iga-file sang kapulisan. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.